Mga kautoran, sa siningation magaugdanay naman kita sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga makita sa John chapter 4 versikulo 1 pagkadto sa 15. Kag ang istorya sa sininga bahin sa balang kasulatan nagasugid sa aton sa pagpanlakatan ni Jesus Christ halin sa Judea pagkadto sa Galilea. Kag sa iya nga pagpanlakatan, nagaupod siya iya ang iyang mga disciples. Kag siguro agod nga mabuligan kita maayo pag-intindis ni aton anay basahon ang John chapter 4 verses 1 pagkadto sa 4. Kag diri nagasiling, nakabati ang mga Parisiyo nga si Jesus may madamo na nga mga sumulunod, kag nagkapabautiso siya sing madamo pa nga mga kagintuton-an sang sa kay John. Ang matuod amo nga hindi si Jesus ang nagpabautiso, kundi ang iya lamang mga gintuton-an. Sang nahibaloan ini ni Jesus, naghalin siya sa Judea kag nagbalik sa Galilea. Sa iya nga pagpakadto didto kinahanglan maagi gid siya sa Samaria. Ang sugilanon diri nagasiling nga na madamo na ang mga sumulunod ni Jesus Christ didto sa Judea. Kag nabal-an ini sang mga Parisiyo. Tungod sina nga damo na ang mga Parisiyo nga nakahibalo nga damo na ang sumulunod ni Jesus Christ, si Kristo naglakat. Kung sa aton pa naglikaw siya, naglakat siya halin sa Judea pagkadto sa Galilea, kag dapat maagi siya sa Samaria. Kag ang iyang mga sumulunod nagupod man sa iya. Pero ang aton diri makita amo ini nga si Kristo nagkadto gid sa Galilea, kay damo naman ang iya sumulunod diri sa Judea. Ang problema nga aton sini madiskubre subong amo ini nga si Jesus Christ medyo naglikaw sa kamot sa mga Parisiyo. Kaysa siningation, madamo na ang Jewish leaders o authorities nga naghandom nga dakpon si Kristo kag ilansang sa cross. So ang tuyo ni Kristo amo nga malikaw siya halin sa Judea kag mabalik siya didto sa Galilea. Agod nga hindi ini matabo nga plano sa mga Jewish leaders o authorities. Ti ano si Kristo nahadlok bala nga ilansang siya sa cross, nga naglikaw siya, nga naglakat siya? Hindi. Si Kristo medyo naluoy lamang sa sining mga tao, mga Parisiyo, makabig naton nga mga Jewish leaders o authorities. Kay man ang kamatayon niya ni Kristo may schedule kung saan o siya magtugot siyang kaugalingon nga magpalansang sa cross. Kung sa bagay, kung tun-an naton ang bilog nga kasulatan, ang tanan nga hulag ni Jesus Christ may ara iya nga husto nga panahon, hindi nga palagpat lamang kung anong himuon niya. Pagkatao ni Kristo sa sining nga kalibutan paagi kay Virgin Mary, ina suno sa schedule sang Dios.
may gintalana nga tion nga magakarisya sa kalibutan. Kag may talana man nga tion nga si Kristo maghalad magpalansang sa krus. Suno si schedule sang Dios. May schedule man niya si Kristo kung saan o siya magbalik sa langit tapos ang pagkabanaw. Kag kung imong tun-an ang Bible, may husto man nga panahon kung saan o mabalik si Kristo. So, ang mga tao nga Pariseo kag ang mga Jewish leaders kung magpaninguha sila nga ilansang si Kristo sa siningition, nag-uyang lamang sila sa ilang panahon kay hindi pa inaamo ang husto nga si Kristo maghalad sang iya lawas didto sa krus. Amo ini nga si Kristo naglakat lang anay kay manabal-an niya nga ini nga mga tao nagagamit lang sa ilang panahon nga hindi pa pwede. Nagaplano sang ilang himuon nga hindi pa pwede nga si Kristo ilansang sa cross kay wala pa mag-abot ang iyang panahon. So ginabalik-balik ina ni Kristo siyang pagpanudlo sang diri pa siya sa dota nga may mga tao nga gusto magdakop sa iya para ilansang si Kristo naglikaw kag nagahambal. Wala pa mag-abot ang akon panahon. So amo ning rason nga si Kristo naglikaw hindi tungod kay nahadlok siya nga ilansang, kundi tungod kay wala pa mag-abot ang iyang panahon nga iyang ihalad ang iyang kabuhi didto sa cross. Kay suno sa ginsiling nakon, ang tanan iya nga hulag ni Kristo may ara ang mga husto nga panahon o schedule nga himuon. Kung sa bagay, si Kristo iya wala nahadlok nga ilansang siya sa cross o kung patyon siya. Kay man amo gani na ang tuyo niya nga nagkari siya sa kalibutan. Kung basahon nimo ang chapter 10 sang John, siling sang Bible, ang amay nalipay kay Kristo. Tungod kay si Kristo handa, willing sa paghalad siyang kabuhi sa cross. Wala siya nahadlok, handa siya sa paghatag sa iyang kabuhi sa cross. Kag kung padayonon nimo ang chapter 10, si Kristo mismo nagasiling, willing ako maghalad sa akon kabuhi sa cross, kag ini nga kabuhi akon man lang kwaon balik. Naghambal siya sang iyang kamatayon kag pagkabanhaw. So aton ini atagon nga sa siningition hindi nga si Kristo nahadlok sang kamatayon sa cross, kundi ang matin-aw amo nga naglakat siya halin sa Judea pakadto sa Galilea sa paglikaw sa mga kamot sang mga Pariseo kag Jewish leaders tungod kay ang iyang panahon sa kamatayon wala pa mag-abot. Kay kadua nga makita naton dire sang si Kristo nagapanlakatan halin sa Judea pakadto sa Galilea, nakaabot siya sa isa ka duog sa Samaria nga ginatawag nga lugar Sicar. Didto may bubon. Si Jacob may bubon sa sina nga lugar nga dota na sang Samaria. Hindi ini amo ang ginaagian pirmi sang mga Hudiyo kung maglakat sila halin sa Judea pakadto sa Galilea, wala na sila nag-aagis sa Samaria, nagalikaw na sila, nagalibot pakadto sa Galilea kag hindi sila gusto mag-agi sa Samaria.
Kay man ang mga Hudiyo sadto nga tion hindi maayo ang ilang relasyon. Ang mga Hudiyo kag ang taga Samaria hindi maayo ang ilang relasyon. Kag ang mga Hudiyo nagapati kung makalapak sila sang dota sang mga taga Samaria, makabig sila nga mga makasasala kag malatnan sila sang sala sang mga taga Samaria. Kaya ginakabig sa mga Hudiyo nga ang mga taga Samaria makasasala kag sila iya matarong, so hindi sila mag-agi dito sa Samaria pakadto sa Galilea kay basi kon malatnan sila sang sala sang mga taga Samaria. Pero si Kristo ya wala na hadlok mag-agi dito. Ang toyo ya ni Kristo amo nga dapat ang mga taga Samaria malatnan sang kabuhi nga Dios non kag matarong. Amo ya si Kristo nag-agi dito. Pagabot niya dito ang istorya nagasiling nga si Kristo ginkapoy medyo tungod sa distansya nga ginlakat niya uloy statement gani isang iban nga mga manunulat nakalakat na si Kristo kon ibutan naton sa mga kilometro diri sa aton daw medyo 20 ka kilometro na ang nalaktan ni Jesus Christ. Kag ini tama kay init udto adlaw. So si Kristo ginlapyo, ginkapoy siya. Ang ginhimo nagpungko siya sa higad sang bubon didto na ina sa Samaria sa dota nga natawag Sikar. Dito ang bubon, nagpungko siya sa bibi o kon sa tupad sang bubon, samtang ang iyang mga gintuton-an nagpadayon paglakat, kag nagkadto sa banwa, agod magbakal sang pagkaon. So si Kristo na lang dito ang nabilin. Pero aton kuwaon ang pulo nga si Kristo sa siningit yon ginlapyo gid siya. Ginkapoy gid siya sa iyang pagpanlakatan. Mga utod at hago naton diri ang kamatuoran sa sininga pagbiyahe ni Kristo. Dire makita naton nga si Kristo may duwa ka kinaugali. Ginatawag naton ina nga divine nature. Amo ina ang iyang pagka-Dios. Kag may ara man siya nga human nature. Amo ina ang pagkatao ni Kristo. Kabangdanan nga pirmi naton mabatian kag mabasa sa Bible nga si Kristo anak sang Dios kag anak man sang tao. Si Kristo Dios kag tao. Ang iyang human nature amo na ang iyang pagkatao. Tungod kay tao siya kay Mary. Ang iyang divine nature amo ina ang iyang pagka-Dios. Tungod kay siya bugtong nga anak sa Dios. So may duwa ka kinaugali o kon nature kay Kristo. Ang divine kag human nature. Ang iyang pagka-Dios kag ang iyang pagkatao. Sa siningation, naglutaw ang iyang human nature. Nga ang makasiling kita na tungod kay siya nakaangkon sang lawas ang tao kag ang kaluyahon sang lawas ang tao amo nga ginakapoy tungod kay ang aton lawas may kaluyahon ginakapoy, ginagutom kag ginauhaw. Amo ini ang ginbatyag ni Kristo. Ang kakapoy, ang gutom, kag kauhaw sang tubi. Now, makasiling kita sina nga si Kristo may lawas nga tuod gid nga parehas ang aton kay ginkapoy siya, gingutom siya, kag ginuhaw siya. Kabarangdanan nga nagpungko siya to sa higad sang dalan. Pero aton man husisaon nga sang si Kristo diri pa sa dota
makita naton nga ang duha ka nature ara siya. Sang si Kristo diri sa duta, wala madula ang iyang pagka-Dios. Kay man si Kristo na record sa Bible nga naglakat siya sa dagat o kon sa tubig. Ina nagapamatuod nga Dios siya, kay wala sing tao nga makalakat sa tubig. Nagapakita ina sang iya pagka-Dios. Sunod makita naton nga sang diri si Kristo sa duta, wala man madula ang iyang pagka-Dios. Ara makita nimo, tungod kay si Kristo, sang diri pa siya sa duta, ginbanhaw niya ang tao nga napatay na sulod sa 4 ka adlaw kag inaamo si Lazaro. May mga doktor kita nga maalam sa sining kalibutan, pero wala pa ko kabati nga may doktor nga may abilidad sa pagbuhi sang patay. May mga doktor nga nakaayos sang masakiton, pero wala sing doktor nga makaayos sang patay. Pero si Kristo ya sang diri pa siya sa duta, ginbanhaw niya ang patay nga amo si Lazaro. So wala madula ang pagka-Dios ni Kristo. So nagpungko siya to sa higad sang bubon. Kay ginkapoy siya, kay may lawas siya nga lawas ang tao nga may kaluyahon nga ginakapoy. Pero makita man naton dire nga si Kristo sa sini nga istorya, masapo naton nga si Jesus Christ manuluwas sang mga tao nga makasasala. Nga kay man sa nagpungko to si Jesus Christ sa higad sang bubon, dugay-dugay may nag-abot nga babae nga taga Samaria. Udto adlaw tama kainit. Pag-abot sang babae, gintamyaw dayon ni Jesus Christ. Siling ni Jesus Christ siya, paimna ako. Siyempre, nauha naman gid si Jesus Christ. Pero ginsiling panakon, sa pagsugod pa lang, nga ang mga tao sa Samaria, kag mga tao nga mga Hudiyo, wala nagaayuhay, nagakontrahanay sila, nagainaway sila. Sang pagsiling ni Jesus Christ sa babae nga taga Samaria, nga paimna ako, ang sabat sang babae amo. Sila nga ang mangayo ka sa akon sang tubi, kay ikaw Hudiyo, ako taga Samaria, nagailinaway kita, kontrahanay kita, nga mangayo ka sa akon sang tubi. Ang sabat ni Kristo sa iya amo, nga kung nakilala lang nimo, kung nahibaloan nimo kung ano ang dulot sang Dios, kag kung nahibaloan nimo kung sino ang nagpangayo sa imo sang tubi, tani mangayo ka sa iya o kung sa akon sang tubi nga buhi. Amo na nga hambal ni Jesus Christ. Pero aton anay dito ibalik jutay. Ang babae makasasala. Si Kristo ya wala sala. Sa idalom sini nga verses, mabal-an naton nga tama gid sini ka babae nga makasasala. Nga babae tungod kay may 5 siya ka mga bana, kag ang ginaupod-upod subong nga bana niya, hindi niya tuod nga bana. So makabig naton ini nga babae, ang iba nagakilala nga ini nga babae prostitute, pero ang iba nagsiling nga nakakumit siya sang immorality, kag ini nga babae may sala sa pagka-adultery. Inang tanan ginadudahan sang mga tao na nungod sini nga babae. So ini nga babae makabig sang mga taga Samaria nga mahigko ini siya nga klase nga babae kag makasasala ini. Pero si Kristo ya wala nahadlok maghambal kag magistorya sa mga tao nga makasasala
katulad sini. Kabangdanan nga nagsiling ako kay ina nga si Kristo nagkari kag siya amo ang manluluwas sang mga tao nga makasasala. Si Kristo wala nagkari sa mga matarong nga wala kinanglan sang manluluwas. Si Kristo nagkari sa mga tao makasasala nga nagakinahanglan sang manluluwas sang ila kalag. Ang ginasiling sang Bible amo ini nga si Kristo nagkari sa pagpangita kag sa pagluwas sang mga makasasala. Kung ang mga Hudiyo nagalikaw sa mga tao nga taga Samaria tungod kay ginakabig nila nga mga taga Samaria makasasala, si Kristo ya wala kay manabalaan ni Kristo ang tuyo niya siyang pagkaris kalibutan amo ang pagluwas sa mga tao nga mga makasasala. Mga utod, kitang tanan siling sa Bible may sala. Siling sa Bible ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Kung ikaw nagkabig sa imo kagalingon kag ginbaton nimo nga ikaw may sala sa tubangan sang Ginoo, ang kamaturan amo nga ikaw amo ang ginkari ni Kristo agud sa pagbulig kag pagluwas sa imo, agud nga ikaw kag ako makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. So si Kristo wala naglikaw sa sini nga babay nga makasala, kay muna ang tuyo niya sa iyang pagkaridre sa pagluwas sa makasasala katulad sina nga babae kag katulad man sa aton nga kita may sala. Kag kung padayonon naton amo ini nga sa sini nga tion nagpakilala si Kristo sa sini nga babae. Siling ni Kristo sa sini nga babae, kung ikaw nakahibalo lang kung sino ang naghambal sa imo, hatagi ako sang tubi nga akon imnon. Tani silin ni Kristo, mangayo ikaw sa iya. Kay Kristo, sang tubi nga buhi, sang buhi nga tubi nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ini nga babae, wala kayo makaintindi sang ginhambal ni Jesus Christ sa iya, pero nagsiling ang babae kay Jesus Christ. Siling niya, Sir, hatagi ako sinang tubi nga buhi nga naghatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Agod nga indi na ako di magbalik-balik kag magtimba liwat, kay man ginsingganan siya ni Kristo nga ini nga tubi nga ako nihatag sa imo mahimong buhi nga tubi nga nagaibwal sa imong tagipusoon kag hindi na ikaw pag-uhawon liwat. So niya, Sir, hatagi ako sina. Kagasabat ni Kristo sa iya amo ini nga dapat mangayo ikaw agud nga mahatagan nakon ikaw sang buhi nga tubi nga mainom nimo nga indi na ikaw pag-uhawon liwat. So ang gusto ni Kristo mahatagan ikaw kung mangayo ka. So ang babae nagpangayo. Okay? Amo ini ang ginasiling sa Bible sa aton. Agod matalupangdan man aton subo nga kita dapat magpangayo man sa sining buhi nga tubi nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang siling sa Bible amo ini, pangayo kay kamo paghatagan. Ina makita nimo ang record sa Mateo kapitulo 7 versikulo 7. Pangayo kay kamo paghatagan, panukto kag kamo pag-abrihan, kag siling niya pangita kay kamo
makakita. Gusto bala nimo ang tubi nga halin kay Kristo nga nagahatag sang kabuhi nga wala sing katapusan? Dapat nga magpangayo ka kay Kristo, kay si Kristo amo lamang ang makahatag sina.